Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7. Ang oras ginadulong sa inyo sa The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, mangunsiho kita sa lakat sang panahon. We have Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. May gabi action Brian no kag sa aton mga listeners sa atag naton lakat sang aton nga tiempo sining gabi Lunes kita karon Febrero 8. Aha. Tuig 2021. Maulanon ang aton tiempo sining adlaw no. Low pressure area ini. May ari ini sa distansya kapin sa 175 kilometros ang kalayuan sa nasidlangan sang Davao City. Ari siya sa 7.5 degrees north, kag 127.4 degrees east. Nangin dominante sa gihapon ang hangin amihan o northeast monsoon nga nagaapekto dito sa naminan sang Luzon. Ang trough sang low pressure area ari nagaapekto sa nabagatnan sang probinsya sang Quezon sa Kabikulan, mimarupa diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao nga magalumon ang kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang hangin amihan naman nagaapekto diri sa Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region nga ang ila tiyempo magalumon ang kahawaan nga may mahinay kung manipis lamang ini nga mga pagulan o kung pagtulo taliti. Subong man ang Ilocos Region kag ang Central Luzon, dominante sa gihapon ang northeast monsoon o kung hangin amihan.
ang ilang tiyempo may pag-uum-guom, ang kahawaan hasta nga magalumon ang ilang kalangitan. May dala lang ini naligwin nga mga mahinay ukon manipis man nga mga pagulan o kon pagtulutaliti. Ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod nagapabilin nga maayo ayong tiyempo may pag-uum-guom ang ilang kahawaan hasta sa magalumon ang ilang kalangitan nga may dulot lang ini naligwin nga mga pagulan tugay inisang localized thunderstorms. Ang naaminhan kag sa nasidlangan nga bahin sang aton pungsod ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa gihapon nga direksyon naaminhan nasidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While ang iban nga bahin sa aton pungsod nagapabilin nga may mahinay hasta sa may kasarangan lamang huyop man sang hangin halin man sa gihapon sa naaminhan na sidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So naog kita diri sa aton local nga forecast nagapabilin nga magalumon ang aton kalangitan nga may lapta-lapta man ini sa gihapon nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob aton mabatyagan sa kabubusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod kag ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa gihapon sa naaminan na sidlangan ang maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita sa gale warning advisory diri sa Western Seaboard sang Kabisayan aksyon Brino nagapabilin nga normal ang aton kadagatan mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon alas 8:04 sini nga gabi ang aton nga taob 1.5 metro ang kadalumon. Kag ang hunas magabalos alas 4:38 karon sa kagahon sa takos naman ini nga 0.0 metro ang kanabawon. Alas 5:50 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw kang magbutlak ini si alas 6 buwas aga. Ari kita sa 24 sa 30 degrees Celsius o 35.2 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Ang muna kabugusan sa aton lakat tiyempo sini nga gabi action Bray. Si Bulkan Kanlaon wala kita sang may na record o kung na-detect nga volcanic quake no sang nagligat nga 24 oras nga obserbasyon naton nagapabilin sa gihapon ang asopre nga iya nga ginbuga na tatakos ini sa average nga 4.67 toneladas sang adlaw sang pitsa 31 sang Enero ini nga tuig 2021 kag ang aton nga global positioning system nagapabilin nga may gamay lang gid nga pagubag sa nanubuan kag sa tunga-tunga sang iyang kaldera o kon sa iyang baga sumugod sang Hunyo tuig 2020 while ang aton nga tilt meter o kon electronic tilt monitoring diri sa nabagat na nasidlangan no naka-record sa gihapon sa dalom nanubuan kag sa tunga-tunga man sa gihapon sang iyang kaldera o kon abaga sang tuig 2020 man. So mo ni mga parameters no nga indikasyon nagapabilin nga ma-hydrothermal o kon mapaang nga may pagbuga o kon may magmatic nga proseso nagakatamo do sa kasudlan Bulkan Kanlaon. Kag nagapabilin kita sa alert level 1 sa gihapon padayon ang DOST PBOLS in collaboration sa aton nga talatapan Provincial Disaster Management Program Division sa pagmunuan ni Gobernador Bong Lacson. Kag ang 4 kilometer permanent danger zone nagapabilin sa gihapon. Ang Tayog 6.1 ang narehistro sang pitsa
higpit sa 7 kagapon. Gapon. Alas 12:22 sa ugto. Sinundan ini siya mga 16 ka aftershocks action bray, no? Pero sa Kabaskugon bisan intensity way diri kalabot sa aton way kita kabatyag. May ara nga sa palibot nga may mga magsaysay, no, sa Davao del Sur, pero wala kita diyan na biktuan. Somewhere dira sa Cotabato, General Santos, do ara lang da ang intensity nga mabatyagan sa ila palibot. So sa kaluoy sang Dios wala kita diya nakabatyag, no, sang iyang paggiyo-giyo sang aton nga tectonic plate dira sa magsaysay, no. Magsaysay sa Davao Oriental. So mo ni ang aton nga lakat sang aton nga disaster hazards awareness program division. Salamat Sir Gan. Salamat okay, gid. welcome. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Kompleto nga mga detalye lakat sang panahon, bulkan kag linog mga kaksyon. Sa mga utod na to na wala sang gale warning dire pero di magpasayang-sayang padulong sa tunga sang lawod kung magpangisda. Kaya sa mga utod taman nga nagapuyo sa igad sa baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakisan alerto lang 24/7. Action firing line. Kaligid lang ha. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbuli sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:13 na sa buong adlaw, Lunes, Pebrero 8 kita 2021. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Sa balita, una sa aksyon. Deklaraman kita nga number 1 sa panibago gid lamang survey results ang Nielsen mga Aksyon. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Bukas ng Facebook page naton para makalantaw ka mo dira www.actionradiobacolod.com.ph. Bisita man kamo sa web geo sa aton sini nga YouTube kag sa Twitter account. Sa mga texters naton yaring numero 0963-757-0874. Sa mga viewers naton padulong lang sa comment section. Hatagan taga na karon stisya inyo sa mga mensahe, but please ayo lang ko sa inyo 2 to 3 liners lang when may connection sa aton sini nga issue kag mga ginaistoryahan diri. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. On board na, Toblas Nueving Tak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Kalulo, oy manang isa ka lineman sang Seneco, nagatrabaho agod nga pangkayuhon ang mga kuryente o linya sang kuryente sang Seneco, gina-address nilang brownout kag iban pa, oy na kuryente iyaho dumaples gid. Ti disgrasya gidi, nagluntad kay na sini nga hapon gid lamang mga akon na nagluntad ini sa din ini siya ang nagresponde sa isa ka reklamo nga nagaproblema ang ila sini nga linya. Samtang sa iban nga balita mga kaksyon, si Binalbagan perting mga balita subong sa Binalbagan kay sa sulod sang isa ka semana 3 ka beses nga may ginpangluthang kaga masubo diri kay sa 3 nga ginpangluthang patay gid diring 2 ang isa ti ginabulong sa ospital. Firing Line. Anong tabo sa Binalbagan kag ang sa likod tanan sang pagpangluthang nga ini may koneksyon sa illegal nga droga based sa inisyal nga pag-imbestigar sang kapulisan. Firing Line. Samtang nagpadulong diri kahapon nga adlaw, sikreto, ambot nga ginasulo sikreto pa ini ang pagpadulong ni Police PNP Chief Dibold Sinas mga kaksyon sa Nokpo, nagtambong sa ground breaking ceremony. Naging patigayon mapatindog sila da sang 10 billion or 10 million pesos nga balor sa ginatawag nga transient quarter sa mga kapulisan. Bot silingon, pwede inatulugan sa mga pulis kung ini sila ang yari sa Bacolod nga gin-augment gikan sa region size o kundi man nga mga police stations diri sa probinsya sang Negros Occidental. Firing Line. Si Sinas ginapalayag yagid ang iya sini kampanya sa iya liderato ining Voltis 5, Voltis 5 kadamo sa nagkinadlaw sa buli pa bulubul Voltis 5. Firing Line. Galay kay gintapuan ini sang Philippine National Police, ang gobyerno, ang mga komunidad, private sectors kag iban pa, agod mag-isa ini para masugpo naton kag maplastar ang demokrasya sa aton sining komunidad mga kakson. Firing Line. Pagkatapos kahapon diin siya nagkadto si PNP Chief Sinas naglagaw sa isa ka prominente kag kilala nga negosyante diri sa probinsya sang Negros Occidental. Firing Line. Kay nato sa Region 6 mga kaksyon, lagaw-lagaw man siya para magpanilag man sa mga tawo niya diri sa Western Visayas. Ang iban nga balita gikan diri sa syudad sa Bacolod. Check naton karon ini kay sa Bacolod nga balita with Action Dale Salazar karon dugay-dugay ining PRC ining PRC nga mag-umpisa na sang ila sini daligid lang di na to nagkadtong akon nga ri. Ang PRC Bacolod Laboratory mag-umpisa na or nag-umpisa na sa pagpatigayon sang saliva test mga kaksyon. Mayo. Kag pagamienda sang backtrack ordinance wala pa makalabot sa SP. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Nga ano himuon sini i-mandatory na ni? Action Firing Line. Sige, lantawon ta nagkaroon Ang balita gikan sa probinsya na naman karon mga kaksyon with Action Marlon Hinovilla. Check naton ini kayo ang Negros Occidental istrikto gihapon nga maga-implementar sang border control bisan nga ginbuksan na ang border sang Mabinay kag Valle Hermoso. Suno kay Governor Lacson. Firing Line. Pwede na katabok-tabok kali sa Oriental kag Occidental nga daw kasulhay pero ara gyapon ang bisan ako hindi mo ko magsugot nga magpinagusto lang gid. Ano gid bay kabugat sa mga requirements nga ginapangita how don di man guro bulubugat ina.
firing line. I-check naman karon mga ka-aksyon kung diri sa Bacolod diyan may mga Cymex na iya kon simultaneous sa kuana in a simulation sa exercise rather sang bakuna nagligad nga Friday mga ka-aksyon. And I don't know was ibaloon naton sa probinsya kung anong ginahimo naman sa probinsya kay ang bakuna do manog abot na gid sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. So ang Bacolod may ara na sa mga dry run nga ginapatigayon and according gani sila baw maayo gid ang result. Nami gid ang resulta ka very successful kuno kag preparado ng Bacolod nga magpangtublok iya sang bakuna action el rey. Action firing line. So hibaloon naton kay I understand may mga barangay na nga nagpanagtag sang papel. Ang ina nga papel mga kaksyon ipasulatan ina every household mga kaksyon sa mga members dira no kag ipadala sa barangay. Kompleto gid yang detalye no. Action firing line. Pero pakaronan ko na kay mga lugayawon ko anay sa kwan sa kabalo kay ning bakuna nga ini, pwede ka kapangindi, pwede man nga maghuo ikaw. Pwede ka man magsulat sa mga members ang puloy-an mo, pwede man nga hindi mga ka-aksyon. No? Karon ipaisay-say tara sa inyo para may ideya ka mo. Action Brian Warden. Action firing line. Mga lugayawon ko anay balita dito sa international no, padayon subong mga ka-aksyon ang problema kag krisis karon nga nagaluntad dito sa pungsod Myanmar. Action firing line. Si kuan gani si Pope Francis mga ka-aksyon sang Pope Francis mga ka-aksyon sang simbahan Katoliko no. Nagpangamuyo gindala sa iya sini pangamuyo sang nagligad nga Sunday Angelus message niya no kahapon nga adlaw. Nga kung tani mahatagan na sang justice kag magtawhay na ang Myanmar sa nagapadayon subong iyang ginamo dito kay may ara iya sang mga rally protesta na no may mga kodita nga naglunta dito sa Myanmar despite of this pandemya nga panghangkat naton subong nga dapat mang distansya kita kay delikado ini for COVID-19 ang mga social distancing need pero dito iyang rally protesta di magwanta. Action firing line. So no, kay Pope Francis mga ka-aksyon, buligan ini pangamuyo. Paano nag-umpisa gid ba sinalipat ka mo no? Paano nag-umpisa ining rally protesta subong nga linibo iya mo porte tiya subong kagamo-gamos Myanmar. Matapos nga dakop ining mga ka-aksyon, ang isa iya ka civilian, isa ka halal nga civilian leader sa Myanmar, mga ka-aksyon nga si ang ngalan niya do di ko mabasa si Aoyong San Suu Kyi, no? Purti, no? Kag lakip man diri nga gindakop mga ka-aksyon amo si Myanmar President Win Myint, no? Kag ang National League for Democracy Party, no? Sa din gin take over sang militar ang ila sini nga poder dito. Action firing line. Kag diri na nga nagwa mga ka-aksyon ang pumuluyo kag nagrally protesta sa dalanon, nagsinggitan, nag-inaway, naglinagsanay kun ano na lang kay nga ang pila ka mga aligasyon diri nga may ara sang dinayaay nga nagluntad sa ila sini eleksyon nagligad iya nga Nobyembre mga ka-aksyon. Action firing line. Eleksyon gyapon pero eleksyon gyapon nga istorya. Anyways, lantawan tani ang aton sa nga Department of Foreign Affairs diri sa pungsod Pilipinas. Diri Boy Locsin nagpalayag nga ginausisa nila subong kung kumusta ang sitwasyon sa mga Pinoy dito sa Myanmar kag kun nabutang sila sa delikado ang Pilipinas handa nga mangpanghakot sa ila pa uli diri sa aton sa pungsod. Dira lang taanay asta no sa iban nga balita mga ka-aksyon ari kahuluya no sang hindi man gid ako nga kahuluya no ano man ako medyo nahuya ko gamay kay may isa ka retired police ang gindakop matapos nga ini-involve iya sa pagpangkidnap sang empleyado didto sa Navotas City mga ka-aksyon, empleyado sang City Hall mismo. Sa din mga ka-aksyon, inigintawag siya nga retired police staff sergeant Rolando Morato, 61 anyos. Ini siya nagapangatubang sang kaso nga serious illegal detention, subong man ang robbery with connections to omnibus election of kidnapping. Election gyapon. Gagkakuan kita bala sa mga pulis kay dako naman isang income nila, no? Mag-retired ka or mag-retire rather, kag-retired ka na,
ang natangag mo sina nga pension Action Oliver kag imo nga mga retirement benefits dira, tiba-tiba ka na. Tinga ma-involve ka pa sa mga kidnapping man. Action firing line. Oo, ay kulang pagid guro. Kung kisa ang imo bala nga kagastuhanan sa imo sila nga pangabuhi, dapat ipantay-pantay mo na sa income mo. Kung din ka lang asta, dapat di ka magasto nga sobra sang imo kita kay sigurado mangita kagid sang kwarta pilag adlaw kag kun wala ka sa pangitan-an mahimo ka sang illegal kag mga illegal nga mga buluhaton. Action firing line. Sige, sa iban nga balita mga kaaksyon, puro eleksyon ang aton nga koneksyon sa balita. Taba kaya reho, ginlonsar na mga kaaksyon, sini nga adlaw, sang mga negosyante Action Oliver, lakip na ang mga legends sang PBA. Ang movement iya nga, Run, Inday, Sara, Run. Pero nga mga sipsipanay ni mo, kung dinto ba ako, dinto ta. Kasi maka-avail pa ta diya sang retirement benefit. Ini may connection na ka-action, ang tawag din nila ginlonsar, Run, Inday, Run campaign. Kuno, Inday movement ini. No? Dira sa Pasay. Mga negosyante nga dalagko kag mga PBA legends. Abi nyo, sino nga mga PBA legends? Sila ni Cordillera, nalipat ko sa pilyedo niya, no? Basta mga pure foods ini, no? Si File, AJ File, kilala niyo si J File ang dako-dako nga higante sa unang nga ginatawag nga si Shaquille O'Neal sa Pilipinas. Action firing line. Kagiban pagid nga mga si Boybet Victoria Araman, nag-intraman, mga kilala gid nga mga PBA players, no? Ti amat-amat na gid. Sa nagligad ko, mention ko sa inyo, gina-update lang kamo parte kay Inday Sara Duterte, kay tilapit na gidman 2022. Sa Pasay ito, may ginapanghatag libre iyang kalendaryo, nga mayalan man nga Run Sara Run for President sa 2022. Action firing line. Subong adlaw Action Oliver, believe it or not, may nagsakay siniho. Abi mo kung diin na subong ang ining placards na, ara na sa tabok naton sa Anilaw, Iloilo. May mga nakaposting na to nga Sara, Inday, Sara, Run. Action firing line. Dali gid lang mega panawag sa aton action an. Ayoko si mo action nanay. Ligot sabat anay kay sir dalang gid. Okay, dali na gid sir dali na gid sir hatag ta kasakon nga. Okay, hambal ko sa inyo nga may ara naman subong sa Anilaw, Iloilo. Nga may nagatindog niya nga may mga fly ato pag sinaganiman mga naga-inform na sa publiko no, mga placards so kanino dira nga may ara sang Run Sara Run mga ka-action. Action firing line. Telan tawon tanay kay goes wide na ang ngalan ni Sara Duterte sa mga kaangay sina expectaron ta ina diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kung sino nga organization diri una nga magpatindog man kag maglunsar-lunsar man to support Inday Sara Run for President para sa 2022. Action firing line. Hulat-hulaton tana anong sabat ni Robredo sini sa mga ginpanglunsar ini Action Oliver? Simple lang ang sabat ni Vice President Leni Robredo. Hambalya di lang ko anay pag-istoryaha party election 2022, no? Kay kabalo ka, may mga grupo man nga nagaduso subong sa kay Robredo nga magpapili man bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Suno kay Robredo, siya tutukan taanay kung paano ta dulaon si COVID-19. Mga kaksyon, isa lang sila. Action firing line. Ilan tawon tani. Nawalan tawon tani kung anong resulta sinipilak adlaw. Dira lang ko anay astaha. Amat-amatan talaga mo inform kung di na ang placards kag ang subong man ang kwan ang ginatawag iyang mga ngalan Inday Sara Duterte di na makalambot kada sunadlaw basi ari na diho sa pila ka area sa Bacolod kag Negros. Action firing line. Mangonsiho kita mag-action sa COVID-19 today. Hoy ang kumilik-kilig ginapatigayon or testing sila subong nga maka-internet voting man kita ang aton OFWs amo ning ginatestingan nila kay basi paman lang mga ka-action. Gapulo practice ang aton sining ang aton sining kumilik kung paano kita mangin madasig sa mga electronic kag sa mga internet iya nga mga pagbuto sa palaabuton mga ka-action bangod sining pandemya.
Ang COVID-19 subong nga adlaw nagdangat na sa 5,038 o kon 538,995 mga kaksyon. Ang bag-o subong nga adlaw 1,690 kag ang nagapabilin nga aktibo 27,992, ang naka-recover 499,772, ang patay 11,231 na. May nga balita kay ginpalayag iyang ni DOH Secretary o kon Undersecretary nga mo si Maria Rosario Vergere ang mga nagapositive kada adlaw subong sa Pilipinas wala sang koneksyon or wala may nagdugang sa pila ka mga aktibidad nga nagluntad before nga ginakurog kita atong sa Disyembre ang ato balang Christmas rush bala mga kaksyon, binakal dito, lagaw diri, lagaw dito, plus ang traslasyon sang itom nga Nazareno. Grabe man tong tawo. Pero hambal diri sang DOH, salamat kay wala ginagdamo ang positibo sining COVID-19 despite sang pagdamo kag tipon-tipon sang publiko. Action firing line. Ang COVID-19 sa bugos nga kalibutan gamay lang niya. Nagdangat na mga kaaksyon sa grabe na gid ka damo-damo, no? 106 million 691,461 na. Sinto, grabe yan, no? Ang USA, mga kaaksyon, na may pinakadamo, ganyan kaso, nga may ara sang 27,611,403. Di na ko maglawag sang patay ito sa ila, no? Kaya ang patay sa bugos nga kalibutan, 2,327,369. Sa halina na nga nagumpisa si COVID-19, mga kaaksyon. Action firing line. May panibag-o nga balita kon COVID-19 ang paghahambalan. Labi na gid mga kaaksyon ang ginatawag naton balayang ini ginatawag naton mga kaaksyon nga bag-o yang variant, no? Bag-o, oy may gabi aksyon ano? Aksyonan gapamati sa aton subong the legend man aksyon Oliver. Si Sir Joe Gabwat. Grabe, ano, di ka malipay sina. Sir Joe, may gabi, si mo ginuntat ko ginang akon nga balita because sang pagtuhaw sang pangalan mo diri sa akon nga chat room, ano. Salamat gid Sir Joe, may gabi dira sa imo and your family. Kundi may UK kita nga ginabantayan sa sini nga mga tinion, mga kaaksyon. Diri sa Pungsod, Pilipinas, no? Diri sa Pungsod, Pilipinas. Kay nga may ara sang pinakauna nga na-record ang Pilipinas sa ginatawag fatality. First fatality due to the more transmissible COVID-19 variant according iya sa Department of Health, mga kaaksyon. Action firing line. Oy, timiara natapatay nga isa may connection ini sa UK nga ini nga new variant ng COVID-19. He is 84 years old. Kag hili siya nagahalin aksyonan sa La Trinidad, Benguet. Ang kululbaan ng diri aksyon Oliver kay according iya sa family, sininasambit nga napatay. Ining napatay, way man kaagi lagaw. Way man travel history. More on inside lang sila puloyan kiti 84 years old na gani. Action firing line. Pero sa gintest ini siya action Oliver, positive iya sa UK variant to. The pinakauna nga napatay sining nasambit iya nga si UK variant sa COVID-19 ining 84 years old. So maningala kita kun nga, paano yan inakuha? Even mga kaaksyon ng DOH subong, medyo madalo man ang pinsar nila. Ti gina-imbestigahan ini, according pa iya kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere. Action firing line. Lantawon tani kung paano ni, kaya ko kulbaan sini. In fact, may ara sang 25 cases kita na detect mga kaaksyon ang DOH sa ginatawag nga UK variant nga ini. Duha ang nagapabilin nga aktibo aksyonan, isa ang patay amo ni subong, ang 22 have already recovered na. Sini nasambit iya nga si UK variant, tinga nga may napatay gid, no? Ina ang ginaimbestigahan karon sang nasambit iya nga aton sini otoridad. Action firing line. Now, bakuna mga kaaksyon. Maghambal kita bakuna, halin pa sa nagligad nga Nobyembre, Oktubre, Disyembre. Pagtupa sa Enero, bakuna. In fact, si COVID-19 sometimes, doga kababayaan na nato ng ngalan nga COVID-19. Kaya nakatutok ang gobyerno naton sining bakuna, according to them, second week of February,
ikatatlo nga semana sa Pebrero or Marso, Abril, etc. Amo man ang paabot kag laba liog sang mga Pilipino subong sang hulat sinibikas nga need na naton ang bakuna agod makabalik-balik kita sa normal nga situation sa aton sini pagpangabuhi. Action firing line. Gahambal kita nga ti daw ka okay na gid man sa aton ang pinakalain na subong kay may mga tabo na mga nawong ta. Oo, ang aton sini nga senaryo do okay na gid man but hindi lagi magkumpiyansa, pero mas nami pagid kuno ka may bakuna even though nga ini nga bakuna sulito naton sa inyo so that may ideya kamo ginhatagan gid lamang ini sila sang emergency use authority or ginatawag iyang EAU mga kaksyon, meaning hindi pa ta sigurado 100% kung anong epekto gid sini nasambit nga bakuna nga ini kay naga-spend na for 5 to 10 years ang paghimo sa bakuna, di ba? Pero ining subong ginhingagaw lang ni just because nga gusto sang aton sa nga World Health Organization nga matapna ukon mapakapabuligan kita nga makabalik ang kaugalingon tas normal plus ang aton sa nga na down nga economy sa bugos iya nga kalibutan mga kaksyon. Action firing line. Bakuna, diri sa Bacolod last Friday sa na-mention na naton, may ara sang ginpatigayon nga Cymex or in short, may ara sang testing, no? Pinakasimple lang nga pag pinaka-layman's term nga dapat aton hangpon nag-try kita diri sa Bacolod. And according to Dr. Chris Surungon, ang aton sini nga deputy madra sa EOC, maayo gid ang result kay ka systematic. In fact, the city mayor, Bacolod Mayor Bing Leonardia, nagpalayag. Ginadayaw niya ang amo nga performance. Action firing line. Now, after sa to, pagka sa third day action I don't know kung nakabato na kamo. Me myself nakabato na isa ka one hole nga sheet iya. Kag nakabutang dira ang nagahambal pakisulat kung pila kamo ka miyembro sa sulod sang Puloy-an Action Oliver. Oo, halin sa way pa kamo. Kami nakabato na, isulat mo na ngalan mo tanan-tanan, edad, address, ang imo sining kung saan ka ginbata, ano imo trabaho. Nan, ara naka-state da tanan-tanan, no? Pating imo sini nga cellphone number kung may ara Action Oliver. Action firing line. Tanan nga ara sa sulod sang puloyan kung may timbang ka da, i-intra mo ginaya kiti dira siya gatiner mo. Ang ato nga mga ngalan, according iya sa nagpanagtag ha, nga ini amo na ni ang basihan. Kaglantawon didto kung sino sa inyo sini nga miyembro sang pamilya sa sini nga puloy-an ang ipaidalom sa bakuna Action Oliver. Action firing line. Pero may ara sang pahanunot dito ang nagpanagtag sini nga wala man niya pilitay kung magpabakuna ikaw kung hindi. Pero may nagapamangkot nga kinahanglan gid bala nga ibutang ang tanan gid nga mga ang tanan gid nga details sa imo sini kaugalingon kag tanan nga tawo bisan isa ka tuig edad sang bata mo. Action firing line. Hindi masabat sa nagpanagtag. Now, tonight, i-try naton inikot ano ang sistema sa sining pagpanagtag mga kaksyon kay nga damo sa naga-question sini. Kiti una pa lang damo naga-kurog-kurog sining bakuna. Amo nang hambal ko blas ang nagligad to nga semana. Before nahadlok ta kay COVID-19, we are shouting nga diin na si bakuna please na siga. Pero subong nga katabo. Nahadlok na tayo sa bakuna do gusto mo naman lang is COVID-19. Action firing line. Porting ka kulba sa mga tao sa bakuna mo. Plus pagid sa mga nagalinagaw sa social media nga kadamo maalam. Kadamo na sa mga broadcaster sa social media nga makibot kita may mga ay sus ko doon di ko maintindihan sa social media kung sundon mo lang sila. Masala espiritu mo sila. Lines of firing line. Sa aton nga linya mga kaksyon, ang ABC President, serving nga konsihal sa Bacolod man, Barangay Kapitan sa Barangay Takuling, Madam Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening. Good evening, Action Bright. Good evening sa mga listeners ng Action Bright sa Bacolod. Salamat sa time, ma'am. Okay, kay na-mention ko na halos pila ka porsyon sining aton sining interview tonight. Pero ano gid ma'am sistema sining pagpanagtag sang daw papel ma'am or isa ka one whole sheet dira nga bond paper pero may naka-label dira ano dapat nga mga information i-gather from the family. Ano dapat sistema gid sini ma'am magpatigayon sini?
Okay, no, so ang official DOH form for the vaccine, those na interesado na magpa-vaccine, paano na rin cascade din sa ato ng mga respective barangays through our barangay captains, no? So, some nagsugod na sa registration, no? So, gapanghatag form sa those who are interested na magpa-vaccine. So, ginasiguro na. Ang others, naga-signify na next week lang kay nagadulungan ang ato na OPV kagam our vaccine man. So, ginaschedule mo na nila action break kag sumahulap kita schedule sa ato na respective barangays. Aha. So, ini ba lang papel nga ini ako nakasulat damo nakabutang daw 1 to 20 gini mo no, nga mga kwan kiti basi mera sa isa ka puloyan nga damo gidya tawo no or ano nga sitwasyon. Kinahanglan gid isulat ini tanan-tanan counselor ma'am ang mga bug-os nga miyembro sang pamilya dira. Yes, no. So ang ato na instruction is ang tanan na important details o wala skip na question sa ato na forms, no. So tanan-tanan na necessary information kinahanglan i-fill upan gid sa ato na pumuluyo action price. Okay, may naga-question abing like for example nag-edad sang 5 years old. For me gani ma'am do hindi gid man gani big deal mo nga gi-questionon mo gid kay butang mo dangalan sang bata mo da mo sina. Maybe guro may mga tawo lang gid hindi gusto manugid kung pila da sila kabilog sa sulod sang puloy-an ma'am ano. Aha. Yes, Dr. Brian, no kagang ato no forms ginapabaluta sa ato ng pumuluyo is voluntary. So, fill up o kung hindi ka tayo wala na yan pilipay, no? So, nila na yan at least at the end of the day, kung ang vaccine, ikabasol sa ato na barangay, ikabasol sa ato na city, na wala kang nakita gintamukot kung gusto natin magpa-vaccine, no? Aha. So, inaamo na siya na pre-survey, but at least magalaan tayo sa vaccine arrival, magalaan tayo din pumuluyo nato na ang interesado, kag-aside ang interesado, siyempre ang forms naton, i-check na sa mga specialist doctor naton, i-qualify kita sa matagaan vaccine, no? So, hindi na siya tanang assurance na matagaan kita vaccine or maka-avail kita sa vaccine. Aha. Ay, okay, ano? Kay dito nabutang gid mo name, address, tapos may cell number pa, edad. Yes. Oo, tapos anong imo nationality. Plus, ngibutang mo to ang imo sining nga trabaho. May mga utod kita ma'am nga daw hindi sila gusto i-divulge ang ilang sining kind of work abi mo. So, kinahanglan gid man sila. Pero pag insindig ko dira ma'am sa manubo na kon nga paghangop abi, kabalo kang trabaho ginalantaw na daw sa aton sining authority kon frontliner, ikaw or involved ka permi sa damo tawo Yes, correct, Action Brian, no? So, ang ato naman sa Pilipinas, no? Kaya, kung if we will, no, kung butang na ito ng hindi, kay Privacy Act na ito naprotektahan. But, kay this vaccine, mo man ginahulat na ito a long time ago, no? Mga a year ago, mo man ginahulat na ito kay kinapray na ito ng cure ikang vaccine. So, this is it. So, ang ato information, kinanglan na kung nakakita sa top priority, like for example, mo ang nag-signify sa vaccine, kag na magpa-vaccine, kag hindi ka igo, so according to priority. So, mas importante, kung ibutang natin ang tanan, especially the occupation, wala nila kung frontliner kita, ang aton industry, ako ng ato na gitubahan is high risk, o kung exposed kita sa mga tao, o kung damo kita number of employees na upod nato, na co-worker na upod. So, mas importante na ibutang nato na sanbay. No? So, diri sa Bacolod, sa ma'am, na tanan nga mga barangay na to, nag-aulompisa na ginman ka panagtag ni ma'am? Yes, may some na nagsugod na action by, may some na naghambal na next week lang, kay produce pa kami isang forms, kay gina-organize ang paano natin ang matter of manner of distribution. Kag meron pa kita OPV, GMR vaccine, na ginututukan man kami a number of quota man kita from College City. So hopefully, ang city barangays will kick off ang ato na registration next week. May ara sang tagbalay nga ari nagapamangkot kon pwede sila nga hindi gid magsulat, refuse sila abi sina ma'am
sa nahambal ko na may mga personal matter, guro, may mga personal sila nga hindi gusto nga pabalon, abi nga amo ni sila, amo na sila, amo ni pwede nga hindi sila magbaton sa ning papel nga ni ma'am. Sa ato na kinahanglan action by kay papel nang hindi na siya ordinary short band paper, no, or ordinary form. This is vaccine kag ang COVID kabalo naman kita ko ano dalhin mo ni COVID sa ato, no. So go over pa na sa ato ng mga doctors, sa ato ng mga team na pa in charge para dira na mag-assess, no. Gina-assess na siya. So na kung ano kita, kung allowed bala kita o kung pwede kita na magaan sa vaccine. So mas importante na ang ato na information sa ato na form i-kumpletuhon. Hindi din siya ordinary vaccine lang. This is COVID vaccine. So, every details count na the action by. Since now, bago pa lang ni, so ang ato na paghatag vaccine, hindi lang niya kung sinong gusto ni CAP, sinong gusto ni Mayor, sinong gusto ni Doctor, no? So, niya may criteria o kung may kita guidelines. May validation, gina-validate, tanan-tanan. Yes, correct, action by. I see ho. Ang kapanagtag di may mga ideya man ni sila kay kung isa managtag abi pamangkuton sang tagbalay para sa ano ni mahambala nga para sa bakuna. So may next pa nga question that sometimes daw hindi kasabat ang nagapanagtag daw hindi sila magalinsindihanay bala. So ang info drive nga ginatawag medyo lack bala mama may kakulang. Yes, correct na siya, action Brian, no? So, may ang ato na EOC, ako na ato na COVAC team ato sa city, headed by Mayor Bing, mapatawag meeting sa na BHERTS, kag sa amo ng BHERTS, tamo man nga panagtag sang form for the training pagid, no? So, para makasugod lang ta, nag-start lang ta, at least mabala na ang ato na lap set. So, ang ina na feedback, rest assured na i-improve na ton kag italambot sa COVAC Council. Arigid ang namin nga pamangkot sa isa ka utod ta. Siya ako masulat gid ko action Brian, no? Kay ti masulat man lang na iya. Pero pwede kami kapamaliban, hindi kami magpabakuna, ma'am. Okay, so siguro, mas mayo, na masulat na sila, kaya gina-count na siya, naamo na siya. Example, kung nagsulat na kita, meaning nag-signify kita. But in case ma-change kayo sa mind mo, may free will, mas kita gihapon, no? So parang nilang siguro mayawan na, kay example, Barangay Granada, 100 ang nag-signify. So yung CAP, ma-prepare mo na sa 100 tao na makadto during the vaccination, actual vaccination. So, siguro, in-notify mo na nadaan ng imo na BHERTS in charge, ako ng BHW na nagkadto, kung si PUAC President na nagkadto sa imo, para at least ma-notify naman si CAP na nag-sign up ka lang, but hindi ka pa willing na magpa-vaccinate. I see. Okay, dira malantas ta kay inibalang bisan pagbaton sang form ang tawo subong may ara sang katahap bala counselor ma'am. So nahangpan ta man ang ila sini nga sitwasyon bala ma'am na. Okay, yes, correct action by, no? So, and of course, hindi na sila mabasol, no? So, rest assured kayo, mag-umuni sa atong tanan, i-improve ka na kag i-suggest na itong sa COVAC Council. Kanami, ganyan, no? So, anyways, ma'am, imo panogyan liwat sa publiko, no? Sa publiko regarding sini, para matagan to sila mas temprano pa. Before pa naman nga karamaal na naman ta kung magreklamo kay may ari-aring isa, may nag-text Ari action Brian nakabaton ko abi ko gani kuan na naman ni inang food assistance na naman ni or ano ni bakuna gali kulang sa info drive Okay. Sige action Brian, no. So yan tanam at least dumira kita written explanation what the form is all about kag kung ano pag yan. So I suggest na natin sa community action Brian. Sige, with that Councilor ma'am, good evening madam, mga salawat, mabuhay ka ma'am. Thank you ma'am. Thank you. Action Firing Line. Imagine mo na action Oliver, form lang ini pero ang tawo, ina ba lang ang trauma nga natawag bala? Nga base anong matabo sa imo, base guyuron ka lang pila kadlaw ay ko kabalo no sala, moda mo na bla. So kinanglan naton guro i-inform tagid ang tawo kag pahangpon tagid sila. Action Firing Line. Although nga dira sa pinaka tawag sina gani, sa pinakababaw nga porsyon, sa pinaka nalipat na ko magkuan sa
may nabutang gid man nga barangay amo ni Stefania abi barangay Granada tapos sa dalom statement dira nga amo ni pero may mga utod kita nga medyo kulang-kulang ang paghangop kung kaisa bala. So kinanglan nga paghatag sang papel guro mambal guro nga ma'am halin kami sa barangay amo niho nagkadto kami di papel nga dala namon ilista nyo ni ang mga names sa mga tao sulod sang puloy-an nyo kay lantawo na to kung pwede ka mo bala bakunahan o kung hindi. Nada mo na tani bala no? Pero pwede mo na may lista mo na ngalan, pwede man ka mo kapamaliban nga magpabakuna. Nan, iklaruhon. Kung isa tagaan ka lang, ma'am, buta na imo ngalan sa imo nga kay bakuna na. Action firing line. Tiyang tao to nga subong dan ibang tao hadlok. Bakunahan tayo, masulod ba si bakunahan kita ni tuod? Tiyan mo nang kulang na kasubong sa aton dire sa Bacolod. Ini simple lang ni katama pero bugat ni sa una-una sang iban. Nga medyo inabro tayo nag-underestimate nga aton ginapahangop tagid subong. May araw sang hindi dayon ka get sa nung silingon mo. Di ba si magpinangakik pada karon gabit-bit pada karon martilyo abi kay nagapamanday kag mangakik na kay martilyohon nya dang gahatag papel nga kulang sa ideya. Action firing line. Kag mambot sugo malang ko ni kap ni basta bakuna kuno ni. Oh, ti ang batawo subong may kahatahap sa bakuna mo. Bisan kabataan gini subong nga bakuna para sa mga pulyo na tigdas na do hindi magdalon sa barangay subong. Action firing line. Okay na hadlo kay base muni muna. So kabay pa nga ni tanan ma-solve tani sa pinakasimple nga way kay dira naga-monitor ka mo subong da outside Bacolod da the same ang matabo sa Bacolod di ko nagkatabo di ako man natabo sa inyo da. So dapat preparar ka mo hindi ka mo magpangakig na yon mangkot man ka mo sang sulhay sa mga nagapanghatag dira sa inyo mga kaksyon. Action firing line. Sige, last 50 action El Rey isa lang ni. Naon mamaligya kita na habono kay kabalo ka lapit ng February 14 action Oliver. Bisan ano sa imo ka gwapo kag kagwapa, pero kung imo panit medyo may paghikap mo gaputi, diga kurit ba nga daw halin kay mo sa kampuan nga nagkuan nga naguna ka kay mayabok. Ga kadula ga discourage kag dula man attraction sang kadate mo. Action firing line. Tapos medyo maamoy-amoy kag medyo malangsang lawas mo. Do ka pigado man. Mambal ka na ka-date magkutani pero do alanganin kung maghakos kag magagbay sini kido ga pangamoy siya. Ha? Action firing line. So may panahon pa. Ari pa ta kita subong sa Pebrero 8, may ara pa sang mga 6 or 5 ka adlaw nga makapanghabon kamo sang Zanton. Brian Borden, Action Firing Line. Sige, lasito 51 pagbalik naton karon, i-check naton ining saliva na naman. Kabalo ka ining saliva test mga ka-aksyon, mas medyo nubo ang sining accuracy according sa DOH. Ikumpara mo siya sa ilong nga pagkuha sang swab test mga ka-aksyon. Action Firing Line. Diri sa Bacolod daw umpisahan na kag iban pa nga balita karon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Okay, may gabi lang kay Sir Bia Jonathan. Thank you again sa pag-monitor. Noel Amar, Sir Brian champion ang team ko kagabi NFL Tampa Bay Buccaneers. Wow, ti medyo daog guro ni Sir Noel ay na. Eric Moy, ko gani Action Bright kag sa tanan nga pamati sa Action Firing Line. Bacolod, congratulations Action Radio number 1. Salamat. Winvert ang Severino Araman. Amen. Rina Luna Alila Ortiz. Good evening, Action Brian. Patamyaw lang gid kay Mama Marcela Alila permigid nga pamati program mo. Thank you. Grilly Smalls Araman. Aquarius Maldita ako. Purti nga ngalan ba? Good evening, Action Brian and to all listeners of Action Radio Bacolod. Jocelyn Liboan at Dispoho Araman, nag-monitor, nag-congratulate sa aton. Kativer, good evening, Action Brian. Mitoy, Marie Chris
Tikiyo sa barangay Araal Gapamati gid da sila. Thank you gid. Chris May Gador, good evening Sumbray, ga monitor kami kabankalan tapi, no? Good evening man kay Mama Tessie Pandak Gador and Bob Gador. God bless to all. Salamat. Si Alio Dizon, good evening sir. You are number 1 sa Dumana National High School. Wow, thank you gid. Kita mo tao yung gadeklara sa ato number 1. Oo. Si Kativer Araman, God bless man dira sa imo ma'am. Alunan Suset, thank you gid. Lilia Taton, thank you man sa Himamaylan. Merly Gonzaga, Lucita Paulan, monitor lang halindri Teresa Rizal. Lilia Taton again, Gardenville. Rodora Shoko, monitor lang Kodri Hong Kong. Salamat. Alma Agravante sa Bater, Eric Moyko ang Myanmar, Burma na siya anay. Angela Liarte gayon dato. Good evening, Sumbrayan, watching live from Bangga Tutong 1, Barangay Felisa. Wow. Michael John Season, good evening, Sumbrayan, monitor gid ko always their program from Chati Elias Paranaque. Greet ko lang happy birthday kay Carmela Abdon de los Reyes. Have a good one. Hello to all Energy Fans Club. Thank you. Anang Mandrigos Rob, kulang income sa mga policer kay damo-damo kirida. Ang iban to support. Tanda ba? Fernie Spaniola, good evening, Sumbray. Watching ko FB Live diri sa Davao City. Do ara lang ko sa Negros from Fernie Belmonte. Wow. Thank you, good sir. Manny Loquias, good evening, Sumbray. Na-remember mo sa Vista Alegre? Sir? Salamat. Sir. Ay, oh. Yeah, greet ka karon ano? But thank you good sa pag-greet sa akon dito. Ano, pagtamyaw. Sir Eric Moyco, go, Vice President Leni Robredo, run. May maayo na track records. Robredo, galing sa Sir Moyco. May man vote na si Robredo sa Bacolod, ha? Alex Fuentes Araman, Leia Younger Esquivel, nag-monitor man sa Talisay, keep safe. Hoy, ang Talisay, gali, oh. Alex Fuentes, Bingski Dagumboy, good evening, Action Brian, watching live from Barangay Manghanoy, La Castellana. Shout out family Dagumboy, Sitio Sambag, stay safe and God bless you always. Salamat. Joby Monares, good evening, Action Brian, monitor always. Felix Magtules Villatura, Araman, nag-monitor subong sa listening kami di sa Pontevedra Silver Dragon Construction Staff House. Wow, thank you good sir. Imelda Hamilo Bangguanga, bao si Kapitan ho. Rochelle Turbela Araman, Erwin D.B. Gonzales Araman, Daniel Ravena. Good evening, Exxon Brian. Nag-monitor kami di sa Paglaong Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City with my son Jacob. Thank you and God bless. Mario Ko, Utay Benedicto. Good evening, Arilang ko monitor Victorina Heights, Mansilingan. Daghang salamat. Okay, sige. Maria Teresa Hopiliena, thank you, Gid. Susan Gonzales, Idel John Tan, may pwede hindi kasulat pero gusto gid magpa-vaccine. Chris Bill Matrias, good evening, Sumbray, watching East Homes 3, Barangay Stefania, God bless. Marilo Kahilig, good evening, Sumbray. Brian, naga-monitor kada adlaw, Marilo Kahilig sang Barangay 1, Manapla, thanks. Judy Florentino, good evening, Sumbray, listening live, thank you, good. Vanessa Mayo, good early morning, Action Bray. Time 5:48 a.m. Ba, so cold gid kaayo here sa Minnesota. Minus 15 below zero temperature. TY and God bless. Pero tiga kurog-kurog kayo, no? Bert Hirapusco Caraballo, ang klaruhon tala nga wala pilitay. Maayong gabi, Action Bray. Amo na da. May pilitay, ho. Wag man pilitay ang bakuna, no? According sa DOH, kung sino lang ang may gusto, no? Suset, pero kon frontliner kagidyati no choice mapakuan kagid. Sir Suset Alunan, Boss Brian, good evening. Orlando Semiliano, Action Brian, good evening. Tamiyaw ko ng family Semiliano from Binalbagan, Liliking Araban. Edi Adorio, Action Brian, good evening. Daw hindi gid ko gusto magpabaksin ang pamilya ko. Hindi ko napilit, ha? Ana Mandrigos Rob, kulang sa pagpaintiende sa mga tao. That's why damo wala salig kag nahadlok
ang kadamaan kaya't dapat professional man kag pasensyoso man ang mga nagahatag sang complete information kag exact details and not arrogant nga parehas ang iban nga government workers. Ti ba si matampaan das lang kung magalo argwanti sila. Inday Blaza are kami di gapamati sa imo Action Bray. Salamat. Emily Nobles Barabot. Good evening po, sir. Pwede po pabati sa nanay ko po sa Sitio Balungay, Ginpanaan, Moises Padilla. Ang iyang 80th birthday, subunga adlaw, February 8 from Emily Marabot, Pasig City. Wow, happy birthday, nanay! 80. Si Nanay Budak Nobles, sir. Sige. Vanessa again, Action Bray, I'm so thankful that I'm done with my complete COVID-19 vaccine. I feel safe na pero gamat-amat na dula ang virus dire. Wow, maayo no? Eric Moico again. John Sibalios. Mayo nga maulanon nga gabi Action Bray. Greet ko lang body ko sa sang balunan basta sa ako number 1 gid Action Radio. Keep safe always, Sir Bray. Salamat. Bisa aside sa imo sir, may result gid sir ya sa Nielsen nga number 1 kita. Salamat gid sa inyo tanan. Tomas Broniola sa Alihesman sa Regine Pearl daw. Salamat git. Vintot Bayaban. Good PM sir, Kap Bayaban to nakikinig. Ay, good evening Kap. Salamat gid sa pagpamati. Thank you Exobray. Shout out, keep safe and God bless. Sir Eric Moico. Ding Lihong mag-traffic ka rin BP Lini katulad ni Mr. Palingke. Juan Mel, good evening Action Bray. Monitor lang ko di Victorina Heights Bings kay Gumboy Araman. Sige. Virgil Pinda, happy Monday Action Bray. Monitor lang kami diri sa Lynn Homes. Keep safe and God bless you always and good evening kids. Sige. Ma-relax ko for a while Mabalik ko sa inyo. Damo patabalita sa inyo. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon.
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y saysay ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdaling na ipalaknan. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Las 8:06 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad gina-endorso kanay sa inyo maka-aksyon ang MyTC, no? Ang may gabi lang kay sa account na gid nga name na lang gid Inday Car, ano, no, kay ang account sini balang nga account nga mal dito gin-hack sang Facebook mo sino nagkuha tapos subong nga katingala ko Action Oliver online sa iya. Oo, online tapos may naga-message sa account din nga may naga-reply sa ila to ko nga naga-tamyaw tani blaw. Din ko sino man nga halimaw no sa gi-reply naman. Din ko ay nako kay way nako na gana dula na sa account, hindi ko na ma-open bla. Di subong online. Maldito ko bla nga account. Di way nako gagamit. Pero may ga-reply sa iba na. Oho, kung kisa bisan pula Facebook lang ni pero matingala man tano kon ano ni
Kung sino mga bakunawa nagtulon so na iuli nyo na sa ako. Wala ko man gin-report. I-report ko para ma-delete guro nila, no? Sige, ideyahan ko na. Kaya why na ko, nag-inform na ko ngayon, why na ko nagagamit, pero muna ako may message pa sa akon dire. Sige. Nag-monitor si Rima Tinion, mga kaksyon. Greet lang, birthday to Arnaldo Rico Jr. Tupong adlaw, good boy ko, no? Always, halin kay 834. Nag-tamyaw man, nagsumbray, ask lang ko, may gawad student permit, tag 2.5, ginabaydan how? Kabalak may bag-o sa mga sistema, sang gawaray, sige lang kay, actually, nagligad, nakuha na ni, na-explain ko na ni, pero may mga panibag-o, subong ang LTO. 825, good evening, Brian. Kumusta na to gali ang kaso sang anay jail guard nga babae nga gin by bust sang PDEA? Sige, i-update ni boss ngadlaw. No, check tani boss ngadlaw, bantayan lang. Good evening, Brian. Veterans media man na si Sergio Gabwat. Gabwat at bat na iya program, no, sa unang radyo. Gamonitor man ta na sa radyo, labi na gid sa DYAC, ano nito sa kay DYAZ dire sa aton. Si Boy Robles pa ang station manager da gamonitor na. Ko salamat gid sir. Halin kay 787. Si Sergio iya ga pamati gid ko na siya sa una hasta subong. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami programo. Angie Castillo, Banga, Totong, Barangay Felisa. Puro tining lugar na aksyon. Kaya daw puro aksyon radyo ng lugar na aksyon dano. Action firing line. Last 8 nuway, binadali gid lang kay nasang aga. Ginpadulungan aksyon Alvin, graba aksyon mga kaksyon. Ang talisay kag area man sang silay kay porting ulan. Halin kagabi hasta sini nga udto lang nagtulotilha pero sang aga gin timpranuhan panaksyon Alvin may mga lugar to no nga medyo nagsaka ang tubig. Action firing line. May mga ara man sang barangay to nga may na displaced na nga family gin evacuate sila anay for the meantime kaya ang tubig nagsaka gid. Anong sitwasyon sang talisay nga amo niya man? Oo, subong nga gabi las 8:04 high tide subong daw 1.4 no amo sina. So check naton abi ang talisay City Risk Reduction Management Council Makaksyon talisay at okay kagina okay sige i-check naton abi kung kumusta na to mga utod na tubig kay ang iban kay nato naghalin gito sila anay for the meantime nagpauli sila anay naghalin sila puloy-an para masigurado kay nakaagi sila daan sang first week to bala sang Enero nga sumaka ton tubig to kaluluoy to sa iban to Action firing line. Inabalang ginatawag naton nga para advance nga preparasyon mga kaksyon nag-evacuate ng iban ka ina. Pero kay nagtulotilha naman si ulan halin sa mga launa las 12 nga hapon. Kumusta na ni sila ara panigihapon sa evacuation center o kung ginpabalik may mga puloy-an gin man to nga nasudla naman tubig naman. Action firing line. Sige, na-check naton sa Matera Makaksyon ang ila siring otoridad dira oy may gabilang kay Papa Thugs Pia suset alunan ang naghak na laway kay para gamiton. Mon Lisay, salamat gid. Rochelle Turbela, ampo mo kami. Mindalial to Araman. Okay. Bingske Dagomboy Araman. Sige. Jonas Trinidad, naga-monitor subong sa Uslob, Cebu. Daghang salamat gidra. Kumusta mo diha tanan? Si nag-message na ko sa imo hindi okay sige. I-check lang kayo ng account nga isa. Tikabalo kang Facebook mga kaksyon, propiedad ta naman nimo. Ato niya personal nga account mo. Galing amo ning propiedad nga kon hilabtan ka sang kapariho mo nga may ideya sina, may ara ya sa nagapanghilabot. Action firing line. Para sa akon makabukad na ko ya Facebook ya goods na ko ya provide ko ideya sang pasikot-sikot na kon paano na siya. Tibisan nga pilit ko sa nga mga password taran-taran gingamit ko ay nagid kabalik si Mal dito sa ako na. Talagang umalis na pero may gagamit nga iban nga halimaw. Action firing line. Sige, gina-try na ton tawagan subong ang talisay City mga kaksyon. Kumusta na ton mga utod na to no? Sa siri nga mga tinion. Action El Rey base may ara taliban nga picture da kay na no? Kay Action Alvin magamit na ton kun ara. Di available aksyonan. Sige lang kay na-check na ton. Pwede mo na lang phone, sir. Hindi siya makakuan. Nag-automatic block ang iyang ano. See.
Okay, sige, try nato na binibi, diri ho. Kabay pa nga magsabat ni si Sir Jeffrey Gutierrez. Okay, salamat, good action, Ann. Sige, ari na sa linya ta. Ay, sir, good evening. Good evening. Pasensya sa disturbo. Si Action Brian ni sir, sa Action Radio. Sir, Action yan, mayong gabi. Sir, mangumusta lang kami kay Kayna, na-report namon sa patrol and na-interview kami ni Action Alvin upon namon di. Kumusta to sir ang medyo nagka-problema gamay kagina sa baha-baha da sir sa Talisay sir? Okay. So, as of now, bali mayala kami gina nag-evacuate nga mga families no do 92 ka families. Pero as of now nakabalik na sila sa ila balay kay nagnupuon ang tubig. Ano nga mga lugar gini specific sa dra sir? Actually may ala kami do to tatlo ka area no. Zone 8 kag Zone 14 kagina kag ang dos Hermanas. Mayari diri suba sa dos Hermanas nagtaka ang tubig So ilagi ni sir nga mga puloy-an na sudlan ini kay na or advance lang sila nga nag-evacuate kay base sumaka. May ara lang kami gin pa preemptive nga gin pa evacuate so may ara man iba nga do nagsudod ng gamay sa ila puloy-an. Ini nga mga lugar sir amo man isa nagligad to sir nga daw nagtaas gid ang tubig da maayo. Yes, mga the same lang gyapon nga mga area except lang sang iya ka dos Hermanas no sa First Farmer kay daw ini do bag-o naman ini nga lugar naman. Pero do ini nga area do sa magisang tubig pero hindi bila usual do ka ini sa do ka bag-o naman nga sa amon nga record nga do ka damo sa apektado. Dos Hermanas sir no amo ning bag-o subong niya. Di ba sir ini nga lugar do may mga dredging na to ginhimo da dayon do mo mangyapon nagsaka gyapon ng tubig no? Okay amon dredging do hindi pagid bala do ay pa kami ka tapos. Baliga pasugod na pa lang pero hindi na kami ka diretso kay tungod sang tsimpo kalaing gid na do ay pagid ka kita kaagid do isa ka semana nga straight lang nga init lang tani. Kaya lang siya pero may itala 2 days nga mainit pagdugay maulan naman. Grabe so, hindi kami katuloy-tuloy sa amon obra sa dredging. Oo. Pero sir ang ini nga mga suba sir duway gid man niya nagkipot na siya sa Talisay sir no? Do mga main ay magit siya singa do nagwadaan gid tubig or alagyan no may ara siya gyapon pero nagamay lang gid siya galing so that's why nga nagnapaw katong sa siltation so that's why nga amon agi programahan naton nga dredging ka clearing sang bilog nga kilid sa suba balang river banks na kung may mga pamalay paano naton nga kung pwede sila ma-relocate so i-relocate na sila. I see. Sulitong ko na sir 92 families sir no? Yes. Mga pila yan, more or less, mga pila ka individual, sir man? More or less lang? 200 plus something. Okay. So, kay na, sir, sa ara sila sa evacuation center, maybe guro nakabaton mo sila food packs, guro. Yes. Nag-serve, pag-evacuate nila, nag-serve kita dayon sang hot meals. Kag before sila nagpuli na kita food packs. I see. Sir, ang imuli at panugyan abi sir sa mga utod tada sa Talisay kay kung isa do hindi tagid ma-predict ning ulan perti kalawig gid no. So sige Action Brian amo na lang amon niya ginaayo nga kung maglain ng tsimpo kag may ara pagsaka sang tubig hindi ata magulat nga magtamaan na kadako ang tubig amo pag saka naton so samtang gamay pa lang mag-amat-amat na kitaya kag mag-evacuate na lang sang matamato no hindi ata magulat nga suguon pata or ayuon pata sa aton mga barangay official or sang aton nga LGU Talisay nga mag evacuate so automatic na lang tani nga magsaka ang tubig kita na mismo ang prepara kag magpang safety na daan sa aton nga makagamitan sa kasapatan para hindi na kita mabudlayan mag-evacuate kung may ara magita evacuate nga matabo. Sige. Amo mala na amon sir, update lang kami Salamat gid sir, may gabi. Sir, may gabi. Mabuhay ka sir. Thank you sir. Action Firing Line. Si Sir Jeffrey Gutierrez mag-aksyon sang Talisay City Risk Reduction Management Office Action Firing Line. Damo lang 92 ka pamilya ang nag-evacuate kay ina kay suaka gid man ng tubig mo no. Tapos kina-expectar pa nga high tide subong las 8 may lang kay ang ulan umuntat kay kung nagsiging-siging ulan at disgrasya malubog naman ang mga pila ka porsyon sa Talisay da. Action Firing Line.
Timayo to nga panugyan ni Sir Gutierrez so nga once gani nga medyo lawig-lawig ng ulan and then mga doka ang area nyo doka prone gid sa ginatawag nga baha-baha ay di na kamo magduha-duha pa dahil na pamutos na kamo da kag magpalagyo gila yun di na maghulat pa sang tawag sang otoridad kiti pila man lang kabilog otoridad tada. Action firing line. Ang maayo yung paghihimuon dira nga may ara kamo da sang mga flashlight naka-preparar flashlight nyo. Ang inyo sining nga mga cellphone dira ang importante nga gamit nga di dapat pwede mabasa na sulod nyo na sa plastic daan. Kung may mga galon kamo dira nga mga ara sa sulod sa puloy anyo i-prepare nyo gina pirmigid. Action firing line. Oo, kag ako na nung mabulig dira sa inyo mga kaksyon. Last 8:18. Dali gid lang kay nga gawon ko si Action Marlon Hinavia sa Silimat Tinion kay medyo open na ang border sang paminaw diha mga igsuon nato sa kuan sa Oriental Negros ha o dool po sa San Carlos diha ba paminaw ning orasa ron kay the medyo open na ang control border mga kaksyon. Sulhay na makalaway-labay sa Valle Hermoso. Dira na ang border sang Valle Hermoso and San Carlos City. And then Mabinay kag area sang Kabankalan, no? Pero may ara gihapon sang strikto nga ipatuman. Ti kon strikto lang naman may big siguro ini mga requirements nga ginapangita dira kon ding kahalin ano ka anong kinahanglan mo to sa oriental anong kinahanglan mo di sa occidental anong trabaho mo anong ginatawag sinaabla tanan nga mga importante so that nga mabalaan gyapon ang background nimo dira para at least to make it sure no nga si COVID-19 maalagaan naton gyapon ang aton numero nga 0. Action firing line. 0 pila ka case na lang kada adlaw. Alang-alang seksyonan. Ara na. Sige. Kay kada mo sang gusto na gid man magsaylo ang iban makakadto dis Bacolod, may araman sang iban nga gusto man magkadto didto sa Oriental Negros. May mga importante nga mga appointment mga kaksyon pero dali ari sa Action Marlo no. Provincial Capital reports. Action Mar, may gabi dira sa imo. Aksyon na bro, mayong gabi. Bali kay na mala sobray sang udto naka labot sa kay Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ining information nga pag abukas na sa borders sang Banwa sang Babinay kag Valle Hermoso taran sakop sang Negros Oriental no pero hambal sumbray ni Governor Lacson ang nahibaluan niya nga si Governor Roel Digamos sang Negros Oriental nag-issue sang panibag-o o kung executive order nga sa gihapon naga-implement sa stricto nga border control. Now ining pagkakasang o kung pagbukas ang border sa Mabinay kag Valle Hermoso ginatawag in action bray nga unilateral discretion. Busilingon aksyon bray within sa ilalan daya nagsugtanay sila da ay ang rason sa di ang Mabinay kag Valle Hermoso aksyon bray amo ning duha sa mga lugar sa Negros Oriental nga may ara sang angot sa pila ka banwa kag syudad sa Negros Occidental. Ang Valle Hermoso kay mo ning katapusan nga banwa sa Oriental sa north nga bahin kag may araman asumbray sang boundaries ini siya sa Gihulngan City. Dira naman sa Mabinay Central Negros naman akson na bray ni sa may lusot-lusot man agsumbray dira sa Kabankalan. Bali amo ni isang Mabinay shorter route pa sulod diri sa Bacolod kag sa Bais sa Sidlangan nga portion Akson na bray. May ara man kita ng Action Mar, La Carlota and Canlaon City. Action Mar mo na? Correct. Sa Central naman ang bahin. Ining Valle Hermoso dira na sa Akson bray sa may Northern Negros ayon. Mga banwa da bawah syudad sa Northern Negros nagatinamuan na ilang ada. Yes. No? So ang matabo sa di within dira lang sila kung ang banwa or syudad nga sakop sa Negros Occidental nga ang tawo halindra makadto sa Mabinay or makadto sa Valle Hermoso medyo nila sila sobra mabudlayan.
tungod bukas ng border. Pero ang pagklaro dali ni Governor Lacson, ang dere sa Sumbraya nga lugar ya nga sakop sa Negros Occidental, sa gihapon distrikto ya ang pagpasira sa ang border ang Sumbraya. Kumbaga, ang Botsalingon dito lang niya sa Oriental Negros sa medyo may ara sang paghalog-halog action mar, but kung maglapas ka na sa border dire sa Negros Occidental, di same man gyapon ka stricto gali action mar. Correct, action Bray. Amo na sa ang Botsalingon, no? Karas abi nagguwa sila sa Mabinay o nagguwa sila sa Valle Hermoso. Okay. Huwag ang hulugan ng Sumbraya nga automatic makasulod kayo sigida sa sunod nga LGU sa Negros Oriental. Kay close mo ng Sumbraya ang ilasyo nga border dito. Okay. Basta mo ng pagklaro ni Gov Lacson, waya maligwat ang pag-close ang borders dari sa Negros Occidental. Bisan pa Sumbraya nga, bisan pa nga nagnubo-nubo na ang kaso, nag-double digit na lang Sumbraya subong mo. Ang latest nila nga recorded yung pagwa, 98 na lang. Di man ko gani, hindi ko gani kasunar action mark kon parehong classification ta diri sa sa Negros kag Oriental, ang Oriental kag Occidental. Ang modification, ang quarantine classification, status tabla. Kikita diri MGCQ kita mo. MGCQ ta. Dumamo man ang Sumbraya dito sila. Okay. Kaya kanabuhan sa kaso mas damo tong kaso nila kumpara sa aton ni Subong. Sila to ang Sumbraya ka sobra pa 200 ang active cases. Isa aton ti 98 na lang. Kag may 8 na ang Sumbraya ka mga banwa ka syudad ang na zero na. Why na sa aktibo nga kaso. Kung nga ang nag-decide ang Mabinay kag Valle Hermoso nga i-open nila sa nga borders. Kay zero naman sila Sumbraya, wala sila sang kaso. So ang Botsalingon diri nga kung kita magpadulong to sa Oriental, do ka free na sa aton, no? Kung kita magpadulong sa ila. Yes, kinakot sa Mabinay kag Valle Hermoso. Pero kung halin ka naman sa mo nga lugar nga magsulod ka di sa Negros, bisan taga Negros ka pa, kinanglan gyapon stricto damo nang pinakasimple action mark. Correct. Correct action na Bray. Kay why pa hindi parehas sa aton di ba? Nga dito sa Oriental, may Mabinay kay Valle Hermoso ng buksan border. Dari sa ako nga Sumbraya, closed ang border tanan. Sa bilog nga Negros Occidental. Kung magabot ka dari kung hindi makulod mo sa nga direksyon, hindi mo sa nga pagapulian, sige hapon, swab test kayapon. Yes. Kag diretso ka sa facility quarantine, kay diretso sa imo sa nga puloy-an. Okay, doon naghalin ka lang nagyapon sa Manila mo, kitilain region mo to abi. Yes. Valle Hermoso, among isa sang may pinakaduta yung Sumbraya nga kaso. Sa Oriental, duwa lang yung kaso nila itong active. Nag-alalayo naman, zero na sa Lasbong. Ang Mabinay is 28, nag-alalayo naman tanan as of February 4 ina. Kaya Valle Hermoso, abi, why magluwas nga medyo gamay-gamay nga banwa, why nadaya sang mga ports action mar nga lapit gidra ti kon San Carlos, kapati layo naman katamang San Carlos. Kaya kung magtabok ka from Cebu nga taga Valle Hermoso kaagi ka San Carlos, hindi ka man gyapon katabok rikta-rikta action mar. Yes, amo nang isa sa mga rason kung nga ang tanto problemado ang COVID-19 sa banwa sang Valle Hermoso. Yari si Governor Bong Lacson. Information that I gathered is the governor, si Governor Digamo, issued an executive order still imposing strict border control. We're not clear on that news about Mabinay opening up or Valle Hermoso opening up. So they have not also informed us, so I cannot comment except that to say that there is still an executive order by their governor issuing calling for a strict border control. I think we will keep it as it is right now. So di pa tanto ang Sumbraya ka reacted si Governor Bong Lacson angot dira. Gabos tinguan siguro nga malabot ang alkalde sang mga syudad nga sakop diri sang Negros Occidental nga lusot-lusot sa Mabinay kag Valle Hermoso. Kung bala ko na nung mahambal man nila action Bray sa sining pagbukas na sang border sa duwa ka banwa sa Negros Oriental. May nagpapangkot na rin nung 8 ka mga zero active cases na. Zero active case sa COVID-19 sa Negros Occidental kung ano ini nga mga banwa. Kanduni, Himamaylan, Ilog, Isabela, Cabancalan, Castiliana, Pulo-Pandan kag banwa sang San Enrique. Southern tanan ba?
Gani, Southern Tarano. Oh, Kabankalan. Ang Kabankalan sa niligan to, Porte na sa buong zero na. Big city pa. Ba, mayo. Oo, ang may pinakadamo sa mga active cases, ato naman sa Northern Negros, nanguna naman sa San Carlos. Sa San Carlos ko sila, daw plombat lagan, nga ga number 1 ang silay, number 2 San Carlos, number 1 naman ang San Carlos, number 2 silay. Kasi sa San Carlos naman ang number 1 kay nagbutyog naman ang kaso ni Lacson Bray. Ang latest to nga report ko 25, 35 patay. Sabong sumaka naman ang active cases nag-28 naman. Nagsaka naman sila. Ang sila nagdubo-dubo ya kay nag-3 na lang sila. Amo na sila nga duha ang double digit active cases. Ikatatlo, Escalante, 7, Manapla, 5. Ang Calatrava, Bago, kag Tuboso, may tag-apat-apat na lang ka mga active cases. Pero ang namin lang diguro kay ini sila mga kwanman, mga LSI Axomar, ang iban, halos? Oo. Ang mga nagadulugang nga bago, LSI, ang DSB to LSI man to. Ang due to Axomar isang local transmission. Ang local transmission, ara sa San Carlos. Gani man, ano? Atong sa subdivision, by the way, ibalikan ko na gali Axon Bray. Was ang subdivision ng housing bla to. City Homes. City Homes sa Barangay 5. Kung dala na yung gitong 14 days nila Axon Bray nga quarantine? Zonal lockdown. Zonal lockdown. Kaya nung Axon Bray to mo, ang resulta ko mag-negative mo lang. Ang tarantarang nga 28 nga magiging pang swab, ikakasan mo na lang sila ang zonal lockdown. Pero pag check ko gina Axon Bray sa ila sa ring nga face sa San Carlos, naway pasok pa sila sang latest nga post. I see. Balikan na po si Mayor Renato Gostilo. Okay, tapos na naman kakilibot man to. Update politika. Boss. Oo, kay may gatuhaw ng ngalan, tunog ang sobrang kinaginasurihan sa Kapitolyo. Dara sa may second district daw, matayada kung nagsunbray nga magkandidato congressman. Second district, ha? Second district. Ang coverage niya is Sagay, Cadiz, Manapla. So, kag iningalan nagsumbray ni kuanisa ning sikat sa nasyonal. Sino ganing congressman na subong si Leo Rafael Cueva? Ba, ti ulat-ulaton tani aranaga tuwa-tuhaw na. Oo. Tapos ang talang sumbray niya kay magkwatas ang resource person nga maghambal gigam confirm sila. Amo nang hambal naton gani nga kon unite ang Yonega kag ang Love Negros sa vice gov lang ya kag sa governor. Pero paglambot ya sa dalom nga porsyon ya, may kaugalingon to nga pangabuhi Axomar. Correct na ako man si gov kag si vice gov man sila nga sa dalom hindi namon niya sa pilit kid nga mapunggan sila. Correct na. Kaya paringuha man kasi pagsa. Labi ni kita mga sadto kay kontraksyon bray nga ang PRD luyag na ikontrol liwat. Yes. Hindi bisan nga pagparinguha ni Gov kag ni Ferrer. Pero tiga hambal to sa diyang ikontrol niya. Yes, kaya ang politika ya way niya retire diri as long as nga kaya mo ya pwede ka kapapili ya. Oo. Dara ka sa 5th district congressman man. Diyara man katayada nga mabalik. Encuentro ng incumbent. Sadya ni. Oo. Madula na. Babae sa bong ang incumbent ng congressman sa 5th district. Si Madam, ang babalik encuentro lalaki. Si Madam Arroyo Abisbong. Oo. Dara sa 2nd district. Ang incumbent sa bong dagang congressman lalaki. Ang ma-encuentro babae. Bow. Doon na sinag ko na ako. Taga 2nd district to subong damo na ni subong ga pinapakutana ito kabalo na sila da. Ag sa Cadiz City kuno daw may kwentro si Bading Duakbilog. Ati daw anyway. Di ta man underestimate ang kwentro dati nakaugat na nada siya pero ti ilang tawon tay ang original man da guro Ang sa Tubuso kundi last term ni Mayor Richard Hohoco. Report ka na baton tang ini subject for confirmation. Ang tiyayon niya among mabulos papili. Okay. Kay last time na. Pero ang tunog ng halang subray nga maengkwentro sa sirang tiyayon ni incumbent mayor, isa man nagsumbray sa pinakasikat ng ngalan. Dara sa may ang coverage is 1st district po. 1st district. Oo. Isa sa pinakasikat ng ngalan
dira sa first district amo nang katuyada nga maengkwentro sa Banwa sa Tuboso. Balantaya mag first district ti kalapad sa first district Don Salvador, San Carlos, Toboso, Calatrava, Escalante. Oo. Amo nang coverage ya sang tawo nga plano nga mag-enkwentro dira sa Tuboso. Di maskog Oo. Kilala mo na. Kilala ko ged. Oo, Ti lambot pa to basta siya. sa first district. Lambot pa to siya. Sige. Tipo nung taksobray ni boss akon bingo ta. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herboya una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Pwede ka nasig sa amigo ko mag-chat di sa ako, no? Tuod ni sir. Ronald Ayan Evidente. Sir, may gabi na si Ima, no? Sige. Gagaan ko chance sa action. Marlon nga siya gin mag-una lawag sa drip. Pero ining sa auto ko nga ginayuhom ko do amo maning sa auto huna ugin mo sa gin ni. Action Firing Line. Las 8:34 ay tuod ka. Ba ti sikat sikat man nimo. Tanda Sige. May gabi lang kay Marlene Diaz, bilin sa Lao, si Crispin Hico, ay si Dr. Crispin Hico nagamonitor sa atong pagpanganagan. Sanso Jaime Allen, good evening Exobray. Watching live from Houston, Texas. Stay safe lang. Sige. Balikan kong iban karon di dugay sa live at testa karon di dugay kag iban pa ha diri sa Bacolod nga mga balita. Kag check ta karon ang curfew to gali action Oliver kag ang pag-serve sang ilimnon nga 6 to 9 sang gabi sa mga restaurant. Boy pa to sang EO gali, no? Kuan pa lang to, muno-muno pa lang to. Pero ti klaro-klaro tiri karon pagbalik naton sa aton nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Tong Borantuario watching live from Billy Arte Condominium. Lihog Great Joven Panes Chay Bering Panes to Nonoy kag Sam De Leon Choi Noel De Leon. Sige, may gabi lang kay Ayan Villanueva Ruiz. Good evening, Sumbray. Monitor kami di always sa roadside Tangob. Tamiyaw ko lang da sa duha ko ka Dungola. Si Isaac kag Zion. Kyle Ruiz. Good evening. Richard De Requito. Aksyon Brian, good evening. Tamiyaw lang ko lang sang lago kag boss rini ni Cor. Heves Rosca Gamoso, may gabi Aksyon Bri, always watching from Timor-Leste. God bless both of us. Salamat. Angel Ricoperto, good evening Aksyon Brian, more than watching live from Woodside 1. Alhis Solid Action Radio. God bless. Salamat, Gid. Armando Saison Guevara Jr. Araman. Jing Navarro. Lenny Valencia, nakatutok man sa Fairview. Salamat gidra sa inyo, no? Ay si Tita Ida Risaura, Rio Sora. Kag si Nanay Linda, si Tatay Eddie dira sa Banwa sang Morsya. Ay direkta ka na lang ta sa ngalan ko nga Brian Mordenta. Kay may naghilabot sa akon nga account, iko kabalo kon ang Facebook lang o kon somebody nga may interest sa Facebook ko, way man to bulawan to. Way man sa background check to sa akon kay puro man to mga pakadlaw kag mga programa ko man tong mabutang to. Ambot kung sino na sila. Cheryl Che Campa, watching you live sir from Cebu City, Lumad Hinigaranon. Ay, taga Hinigaran. Kumusta mo diha? Mayra pagkuan, no? Sige. Kung mag-chat sa akon ta sa name ko gida, Brian Mordena, kay batunan ta to. Ang akon nga maldito to, di na maldituhan sila guro sa akon. Balik ko dugay ha, daw patabalita, standby ka mo da, kay basahon tagin, no? Sige, sige.
Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga, ginaendorso naton sa inyo mga medyo nakulabos ko sa oras kay Action Dale Salazar, babasan ko na lang siya, no? Pero pila ka information, sa nambal ko na sa inyo kay na, kung nagligad report na tonto nga namuno sa business sector diri sa Bacolod. Kati nagsulat na sila mo, na? Nagsulat sila sa Bacolod, kung pwede, dulaon ang liquor ban, kag dulaon man ang curfew all ages para makaulo-aliban tarab anang negosyo kon gabi. Action Firing Line. Tinagwang information nga nahisugtan ini ang 9 or 6 to 9 PM lang nga pag nga pwede makaserve ang mga kalan-an sang Ilinon. Pero ginklaro liwat sang vice alkalde sang syudad nga verbal pagid lamang. Wala pa sang papel. Ipasulod pa ina sa ginatawag nga executive order nga pagahimuon sang alkalde mga kaksyon. Tiba si may mga restaurant sa nga nag-serve subong ha. Action Firing Line. Alang-alang pa ha, hindi na ipagdayunan nyo na ha, kay di pa pwede. Kay basi galibot subong pulis, kag magkaladakpan kamuda, kundi dako naman nga problema mga kaksyon. Action Firing Line. Amo nang pagklaro, dira curfew curfew ay nadula sa Bacolod ha. Kag ang liquor ban wala gyapon nadula pa ha. Amo nang pabaluon tagid sa inyo. Dito sa Manila, Action Oliver, sa Manila City mismo, si Mayor Isko Moreno, tagalas dos iya sang kagahon niya, sakay sa salakyan niya, galibot, gawakal, sa muna may mga tao nga malabyan niya, ginapang hambalan niya nga, bakit nandito ba kayo? Anong oras na ito? Di ba may curfew tayo? Tagalas dos, alas tres. Di mahambal nga may tricycle driver ito nga namasada ko, hambal yun, sino masakay si mo kay Wayne Pasiro mo ni oras? Action Firing Line. Alkalde mismo ya ha. Believe ko ya sa kay mo sa kay Moreno, mo purti ya nga tao mo. Kung pwede lang nga himuon sa alkalde sa bugos nga kalibutan nga Pilipinas bla yan, no? Action Firing Line. Pwerte iya ga sakay sa salakyan iti syempre may nagasunod nga mga kapulisan, normal, protection niya ina. Pero pabati ko lang sa inyo kung paano siya maghimo sa sining mga bagay dito sa Metro Manila.
kag sa Manila City mismo kag i-adapt diri sa aton kun tani. Pabati ko lang sa inyo kung anong ginapanghambal niya sa iya sining live mga kaksyon. Sitahin nyo lahat ng tao alam nyo na may curfew, di ba? Okay, thank you. Mag-ingat kayo. Okay. Okay, ne. Sabi mo kaya. Okay, umuwi ka na. Oh, yan. Dulas ka pa. Uwi na kasi. Madaling araw na Di ba may curfew? Amo na, simple lang pabati ko sa inyo. Ang alkalde mismo gagwa tag alas 2 ang kagahon, alas 3 iya. Tikon sundon gidang ordinansa, pwede man siya dakpon. Action firing line. Curfew mo sa may Bertoldo to be. Curfew mayor sa gikimok libot. Action firing line. Pero ti authority saya, na mayor saya. Gadinalagan ang mga taon tigulang to nga pumaligya skilid. Diskarte man siya kay pakita nga daw si Mayor Gawakal dahil niya ka ligid skilid to ka manghabol sang karton nga daw patulog-tulog. Action firing line. Diri sa ato nahimo na basi siguro ako yung katulog basi naglibot man alkalde tanaw. Diri sa Negros Occidental kag sa Bacolod. Action firing line. Noel Amar naga-monitor sa Rimat niyon gina-greet niya lang si Ma'am Vanessa Mayo mga kakson sa Minnesota. Eduardo Armamento. Good evening, gapamati gid kami sa ni Tabong J-Boy Shemnia Parkon Yob Awi Pukoy. Salamat gid. Dali gid lang sir Si Salda Sasi. Good evening, Sombray, watching from Pulupandan. Giovanni Supe, hambal niya daw nabalaan ko ng madalagan sa first and second and fifth how. Di na pag-mention da nga ang name nila. Si Marlene Privano, naga-monitor man sa sininga mga tiniyon. Salamat gid. Jin oy si Sir Araman. Sige. May naga-monitor man sa aton to sa Kwan. Good evening, Exumbray. Monitor kami always diri sa Villa Sol, Bayawan City. Tamyaw ko lang nanay Mimik kag tatay Onyot ko kag sa family Hermino. Atonis na sa Bayawan nagapamati subong. May gabiin yung hurot diha. Naga-monitor man si Barangay Naga sila Carlota, si Madam Mercy kag Boy Salmorena kag Sumuman Esther kag Carlos de los Santos. Si Ma'am Ida Riosura naga-monitor si Rimat Tinion, si Nanay Linda kag Tatay Idedra sa Banwa sang Morsya. Action firing line. Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon, pampabakod sang immune system nyo dira. Life Firing line. Ang inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Carbosystem. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas
Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Standard time, las 8:58. This time check. Action Firing Line. Ginaendorso man naton sa inyo mga ka-aksyon ang
Wala kita sa higo pangora sa ato nga pagpangalaga dupod sa bugos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Suruna Magbanwa sa technical side, we have Action Oliver Pason, IT nato Action Sir El Ray Dutilios. Partner naman tonight Action An Defensor kag News Center Mine. Standby sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa karon digidugay. Ini naman sa Action Brian Muden nagapasalamat gida. Maghilibati ta buwas Action Hotline sa aga. Kag Action Firing Line man sa kabibuwas nga adlaw mga kaksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company.